sang gabi sina sa December 20, 1987 gin-confront na ginhambalan bala ang mga pasahero sining Emmy Doña Paz nga posible sila kuno mapatay. It's either nga malumos sila o kung mapatay sila kay masunog ang ilang ginasakyan. Anatabo din mga kaakson, nakabati silang tuman kadako nga lagabong, a hair racing clanking sa mga metals mga kaakson, na dula ang tanan nga mga suga sa musina nga matanion. Immediately after, may naglagabong, may nagsigabong, may paglupok o explosion followed by flames nga naglibot na, naglato na sa bilog dra nga sakayan, and its unfortunate passengers were also burned during that particular moment of time. Action reports. Ang iban mga kaakson nakalumpat pa overboard only, no, samtang ara sila dira sa may baybayon gali kay nalambot man mismo sa gihapon sining nga kalayo mga kaakson. Tuga naman sang gasolina kag sang kerosene nga nag-spill out sa baybayon halin mismo sining naglugdang sakyan pandagata. Out of what could have been the 4,386 on board, ting subo diri nga balita sa report, aragi lamang sang 26 nga nakaluwas sa sining nga krimen. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Ang rason diri mga kaakson, ang ini mismo nga sakayan overcrowded. Namakon mo sa Japan nga nagabiyahe, ang sakay lamang it's almost 600 plus. Paglabot diri sa Pilipinas, 4,000 ang nagsakay, kundi overcrowded gid. Action reports. Afternoon edition. Sunod diri mga kaakson sa isa ka military officer nga isa man sa ginakabig survivor sa sining insidente kung trahedya, inisa ko na pakadto sa Manila, halin siya sa Leyte. He and kapin isa kalibog ka mga militar, kalakip na mga police officers mga kaakson, nakasuksok pa sa uniforme that time. Sakay sila sa Doña Paz mga kaakson. Sunod sa Yadre, perte kuno ka gutok-gutok sa sulod sining Doña Paz. Ino tiyempo na nga nagatakilid na gidman niya ang barko. Before kuno ang ini magbiyahe, iyan ito notisyaran nga do ano na gid do portinig kabugatan sang usulod abi no kay ti miara na gid nga pagslant sang ining sakayan mismo. Sa nagapati nga ining nga sitwasyon, makabig na gid man nga overloaded sa mo sila nga tempo. Ambal pa sa isa ka survivor nga si Aludia Baksal nga do pareho lang kuno nga mga ano ganini ant bala o kung mga cockroaches ining tao sa sulod ra kay nagaginutok lang sang amusin nga mga tinion. Mabatian pa kuno mga kabataan naghilibion ang people nga wala kuno kapahuwayan bagod sang tao nga pertikira mo. And 4 people shared nga ang 1 makeshift cot and 100 sat sa mga sasalog na ginamang sa 3 ni kadek nga mismo nga sakayan pandama dagat. But silingon portigigilik overcrowded sa natabong ini nga trahedya. Action reports. Afternoon edition. Sa iban pa mga kaakson sa December 20 manggihapon in year 1863 para at least mabalaan sa aton mga tagpalamati nga amuning adlaw kung saan uman gindihon sa nga pungsod Espanya ang educational decree o kung isabi kapag sunundal mga kaakson nga nagahatag sa reforma sa educational system diri sa pungsod Pilipinas. Kabalo kamo during the early Spanish occupation sang ginsakop idadari sa mga Espanyol, ang pagtuon para sa mga Pinoy nakasentro gidamang sa reliyon. Amo ni ang Katolisismo mga kaakson. And primarily ang maka-iskadto gidamang sa mga bulutuan o kung eskwelahan ang maikasaranga. Those who are elite mga kaakson, especially in the first years of Spanish colonization. Prior sina mga kaakson nga tempo, ang mga Pinoy ang ginatudluan sa ang mga kabataan ano ko ba matanon, ginatudluan sila mismo purian, naga-focus ini sa mga vocational skills rather than sa academic mismo. Magsiling ka vocational skills, ang ginatudlo is more likely on the skills that you could use for living. Kumbaga livelihood mga kaakson, more than learning academe, scientists or scientific studies or even mathematics or algebra. Ang ginatudlo is ang basic skills, pagluto, pamalansya, pagpananom kag iban pa. And mga kaakson sang amo sini nga tiempo gin-enact ang Educational Decree of 1863 amo ni nagahatag sa aton sa kagayunan nga magka-access kita sa libreng edukasyon which provide establishment of at least 1 primary school for boys and girls sa kada Banwa syudad under mga kaakson sa pagdumala sang municipal government. 3 lamang ang grades that time.
entrada, asenso kag termino. Madumduman ko gini sa aton yung mga history nga mga klase. The curriculum this time mga kakson nag-require gid lamang sa pagtuon sa Christian doctrine, bot silingon ang doktrina, dunduman yung Kristiyana doktrina mga kakson, ang mga values, mga virtues, for example, that one person should possess so that he could become a more responsible individual. And even mga kakson na maragtaso kon history as well as reading and writing sa Spanish, mathematics, agriculture, etiquette, music etiquette, what are the proper ways of doing things, and pagkanta, world geography, kalakip man of course mga kaaksyon ng Spanish history. In even, ang mga babae ka madumduman nyo sa pila ka mga pelikula, kalabanan ginatunduan gid sila kung paano bala mga kaaksyon magpanahi. Kung sa Tagalog ka maghabi mga kaaksyon. So in education decree, naghatag man sa aton sa normal school run sa idalom sa pagdumala sa mga Jesuits, isa ini sa ka-congregation sa mga relihiyoso man, religious order para magtudlo sa mga kalalakinan dito mismo sa may Metro Manila. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga kaakson, 5 days na lang antes ang adaw ng Pasko, kag 12 days to go before 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nanobla mga balita nga dapat ninyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalagad diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Sa ato naman nga headline number 1 mga kaakson, sa surad sang bago perting aksidente nga nagaluntad no. Nagahinapos na ang tuig 2022 pero ang aksidente perte kadamo man norte kag sur nagabinalusay. Sa surad sang bago mga kaakson may aksidente nga nagluntad kahapon kung sa riin isa dring patay, isa ang pilason. Ang mga biktima sa sining aksidente magnobyahanay. Sa report nga aton nga nabaton gikan mismo sa investigador sa nga Bago City PNP, the Personal Police Staff Sergeant Ronald Javier, patay ang driver sang motorsiklo, pilason ng angkas ni matapos makabunggo naman sa isa ka MG5 nga pribado nga salakyan nga ginaligar nag U-turn kag wala makitaan nga nagahagunos magalang agi sining motorsiklo, resulta ni nagbunggo sa salakyan kabaskugon sang impact pertegid kuno, resulta man patay, isa pilason. Radyo. Sa iban pa nga mga balita mga kaakson, sa Banwa man sang Don Salvador Benedicto, isa dari kalalaki ang pilason matapos nga ginbuno sa sulod sang baylihan. Swerte kay uso nga daan subong mga kaakson ng pulo piyesta hasta Disyembre may mga piyesta pa didikto sa may Barangay Bunga, particularmente na sa Purok Ipil-Ipil, Barangay Bunga, Don Salvador Benedicto. Pilason ining 27 anyos nga lalaki matapos nga ginbuno sa sulod sang isa man kabaylihan. Kami nagluntad nga komosyon ining biktima ra dikto sa sulod, imbolbado man sining away nga nagluntad. Tapos makakson sa nabunan ining biktima ginabulong sa ospital, ang sospetsado arestado man sang kapulisan. Ang detalye sinakaron bantayan ninyo diri sa aton nga pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Sa iban pa naton nga mga headlines, balikan natin duwat dugay-dugay si Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Kung available ang iyang linya, i-confirmar taning report sa nugid ba nagsugod ang rerouting nga ginapatigayon sa isa dra ka lugar ilabi na sa may Banga Adela nga isa sa pinakamasako man nga area sa Barangay Mansilingan. Ano din mga pagsunundan nga ginapatuman sang lokal o konsang barangay mismo mga kaakson. Kaya daw batik ko do alin sa isa ka barangay ordinance or resolution nga mismo ginaprobahan dra sa konseho sang Barangay Mansilingan. Ang nagaginapatuman dara ang experimental rerouting do mga 45 days ni kuno di sa ano ni masugod ano diri ang mangin bag-o nga direktiba o kon pagsulundan kon rutang pagambalan ilabi na yung Banga Adela mo gining masako kay do may mulo merkado diri nga gulugag may mga kaakson sa mismo nga lugar. Radyo. Sa iban pa nga mga balita lokal, ang pagsulod sang 2023 sugataon sang panibago naman nga pagsaka sa kontribusyon sa SSS. May patigayonon nga contribution hike sa tuig 2023. Nag-explicar sa atong dugang dugay-dugay
ang isa sa mga communications officer sa social services o kung social security services kung SSS sa Bacolod Division 1 mga kaaksyon si Ma'am Charis Magdalene Avila para maghatag sa ito na sang pagpatag kung nga may patigayunon balang ang panibago naman nga contribution hike para sa tuig 2023. Radyo. Sa ibang pang ang mga balita lokal, Bacolod City Anti-Smoking Task Force. Padayon ko nung operate karon nga holiday season. Kaya na nakitaan ko dari sa dalawang balas ng Action Radio, may mga individuals nga member o kon personnel sining task force mga kaaksyon. Simple lang man, ginahingyo naman nila ang publiko nga kumakitaan kanila nga nagapanagarilyo ilabi na in an open space or in a public platform, you'll be asked to stop smoking, which I really admire mga kaaksyon. But one thing that I really hope is to make sure nga this particular advocacy or campaign is not one-shot time alone. Dapat make sure naton nga consistent ang implementation sa sining nga policy para maka-action may untogid lang aton nga dayi, hindi lang kay sugod lang aton nga hanot, sugod lang aton dira nga doga aliwasa kagid sa implementation after few days, after few weeks do pareho lang yang nga dula nga do isa lang yung kapitik, wag tang na gayon. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Sa ato naman nga mga balita national, o US government suportadong panawagan sa Pilipinas sa China nga respetuhon ng international law. Kag mastermind sa missing nga sa Bungeros, wala pa matumod. Ako kung makompirmar ni matumod ni, hindi ko daya mangin happy para sa kon na ma-identify lang. What would make me satisfied and contented kung madakpan, maaresto, mapamatbatan ang persona sa likod. Sino man nagapang dakop kag nagapang tago sa mga manugbulang dito sa Metro Manila. Radyo. Okay, after all this years, 6 years na nakaligan, we identify, kilala gani, bisan drug lord diri kilala, pero do hindi man kadakpan, inipayhan. Radyo. 115,000 ka mga pulis, i-deploy ko nationwide para sa holiday season. Ari man no, mga pulis, di ka baka-baka gini trabaho. May SRI galit niyo nga mabaton sila o kung ang ano na panawag nila na incentive na. Doon na ligad tuwig, do nagtabingi gamayaw kay batik ko ligad imbis ko ng incentive do gin-donate ko no. Radyo. Base sinibla may so bagay do wala man bagyo no. Dapat way na bagyo magsulod. Kinala may magsulod naman sa otok nga gin-donate black lolo oy mga pulis nga wala mabaton ho. Radyo. Dapat sini mahatagid sa ila ang ila deserve because they deserve this. They've been working so hard for so long. Labi na ang pag ang mga accomplishment nila. Kapoy man na sila nga mag-comply sa ginahingyo dito sa babaw para may mapresentar nga accomplishment. Teka ron, tapos ilang nga pag-maintain sa peace and order, ilari korida everyday, dilang police visibility, kapoy man na para sa ila. We do hope nga wala sa imbento naman nga donasyon para may maaabot gid nga insentibo para sa mga kapulisan. Diplomatic pressure ginaduso kadungan sa pagbisita ni Presidente Marcos sa China. 5 ka mga pulis nga involvado sa missing nga isabong. Ginpapanaugan sa kanyo ni man. Ako lang, sige lang. Ginpapanaugan na sige ba siguro blas ang judgment no kon verdict makakson kuno naman ning kondisyon kag penalidad para sa ila. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Maayong hapon Luzon, Visayas kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa atong pagpangalaga dining Action Reports Afternoon Edition. Martes kita nga presentation today is December 20, 2022. Subong adlaw liwat na makita mga durong sa inyo sa pinakamabago madalag kong mga balita. Garatipon sa aton mga Action Unit Reporters. Aton Action Correspondent handang-handa lang magdurong sa inyo sa mga buro balita. Sa kinaanda na kunawan ang inyo alagad sa Kanginan, Action John Diaz. Dubtob kita lasais ang takna subong nga gabi. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Action Radio Philippines Standard Time nas 4:41 na. Ay, kumusta na naman? Kumusta dalang aton maungkog matag palamati? Aton mga suki sa Kanginan.
naman sa Santay Uno ka mga kabarangay diri sa Nakbano sa Bacolod. Sa Tantay Uno ka mga banwa kag sulad sa probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ka mo drama ka-aksyon? Kumusta man ang sitwasyon sa tag sa mga lugar sa sininga materion? Marami na panyempo sa inyo dira nga mga ginatindugan sa inyo dira lugar sa sininga materion. Abi share dira sa aton mga ka-aksyon ug kita makahibalo. Attendance check ka mo dira. Padala lang ang inyong mga mensahe sa ato naman nga text hotline 0963-757-0874. Suliton ko aton nga text hotline 0963-757-0874. O kung hindi ka na sa ito naman yung Facebook Live, ang www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ato ni napagabasaan dugay-dugay mga ka-aksyon diri sa aton nga pagpangalaga. Sa aton nga pagbalik, ang inyong aming site na tagan sa Igtalopangod Subong man, ang isa ka bypass operation, may nadakpan ko no, na may bit-bit illegal nga droga, Baudol ka pasulod sa isa ka facility diri sa Bacolod City. Standby ka ba mga ka-aksyon diri sa aton nga pagbalik diri sa Action Reports Afternoon Edition. Standby! Life Extension Vitamin For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 6 Mga pagsudro. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga
budgets tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal sinporte ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nga batian ang sa action radio. Kita ko, wait lang dyan nga stinger mga kakson ha. Standby ka mo dra. May sama kakson ka personalidad nga nadakpan nga may ara sa illegal nga droga samtang nagapasulod sa gate sang Bacolod City Police Office. Ang mga report nga nga nabato ni check tabing detalye siniipod nato si Action Zil Minardo sa patrol. Action Zil, mayong hapon. Actual na dyan, no, isa din sa 36 anyos na lalaki ang na-intercept sa Bacolod City Police Office nga nakuhaan ay sinisang ginasuspektuhan sa buhay. Sabihin sa atin isang information, makuhaan. Action Zil, wait lang Ed. Medyo hinay mo sulod no audio. Palapit-lapit mo mouth, please. Action dyan. Okay, goods na. Go ahead, Action Zil. Yes, action dyan. Sa atin initial nga information, ini ang 36 anyos ang lalaki, no, pakadto dritani sa may bitaw office ini, no, kay makuha sang iya nga lisensya kaya nadakpan sang tinalikdan nga adlaw sini action dyan. No, so pagabukad sini ko no sang iyang official receipt siguro action dyan. Kung diri na nakitaan nga may shabu ini siya kon illegal drugs nga dala pero ti ari kuwaon tagid kag makuton action dyan no, kung ano gini ang natabo kung Before sin Action Zil, i-clear nato no. As sinilang gina sa nga hapon na intercept. yes, pagwalan gid action dyan sinilang gid nga hapon. Okay, ano siya pagwa na or pasulod pa lang sa compound ka BCPO? Pasulod na pala ang action dyan kay manugkuha pa lang sa iya nga lisensya. So nadakpan siya gali sa isa ka violation sa dalan, abe. Yes, correct action dyan. So ang iya gali ni Action Zil tani nga direksyon pakadto sa Bitaw office. Kay ti ara dira ano ang lisensya i-clear tara ni karon sa action dyan pero ang initial info amo na kamakuha siya sa ang lisensya. Okay, but siningon nadakpan saya sa gate pa lang ka BCPO. So, oo, action dyan. Okay. Sige, be? May kinparantaw siya. Pero ti Ari aton nga interviewon, si Manong. Sino nga nagandang tingalan tagani? Si Willie Sato. Willie? Sato. Si Willie Sato, action dyan. Ang edad is 36 years old. Taga diin sa gitno. Pero rito Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Purok Bulak, Barangay Mandalagan. So, taga diin ka ginong nilakpan isang kapitan. So, ay dire na mabagawad na aksidente lang nadagdag lang natago mo lang sa akong gate namin. Pero nung aware ka man, di ba nga, dari ka din makadto ka, makuha ka sa lisensya mo pag headquarters sa isang BCPO na may dala ka pang illegal nga drugs. Pagtan ko lang sa ticket ko. Nalipatan. So, pila ni ka sa siya yung mga dalagi na, no? Ito lang yan, ito lang pa. Gamay na. Okay. So, dugay ka na nga naggamit? Buntat na ako naman, balik lang. Kay sino ni ang gindala mo? Imo man. So, gagamit ka pagyapon? Oo. Action dyan, so i-clear ka lang. So, gintong termar, ini ni Sir Willie Sato, na ini ang nadakpan niya, 36 anyos, nga nagagamit yun. Saan ka baligya ka? Wala. Ano ang obra mo subo? Driver. Driver. So, saan ka nadakpan? Sang, ano ni ang mo na imo violation? Ng obstruction.
Di ay ito. Di ako po. So, ang... Dako pa ang for zero obstruction. Okay, sa saan lang ninong? Lang, ilan na po. Nung sinilanggit niya si Mana. Okay, action plan. So, bot silingon, confirm nga makadto sa gali sa bitaw. Correct action dyan. No? Pero kita mo da Action Zil, pila ka sa sigid man nga ara nalantad sila may sana oh. Action dyan, wala pa diri, no, nakanakitaan. Bali, ang kwarta ni, ang 350 halin man ni sa iya. No, so, ang sa Shea Subo, hindi ko makitaan kaya wala pa nakapatigayon sa inventory. Siguro, ito sa akong sa siya liwat, sang estet, rin naman diri ang Station Drug Enforcement Team sa Police Station 8 action na dyan. Okay, bot silingon sina pagkuha isang kahitaya, digto gali na ipit ining sa Shea sang shabu. Correct action dyan. No, kay ti, siguro pagambal niya nga magawa, di sa lisensya, gin pangayuan, ini ang resibo, nung pamatuod nga nadakpan gid sa. So, sandito na kaputos, gali ko nun sa may resibo, sili ang sa Shea na sang illegal drug. Accidentally, nawasi ako ng dagdagin action dyan. Action Z, sa subong nga matinion, diin ginapatigay ng inventory. Ano na siya nga office? Iya ka ano na da? Action dyan, iyagin ni sa may BCP oged, ari kami amoy ni siya ang entrance, no, ari na ni sa kilid, kaya sa may gwardahan. Okay. So, upon entry, agali Action Z, ginasa guro sang idea para makasulod siya. Action dyan. Upon entry, bala, basigin na pamangkot sa guro kung diin siya makadto, no? Correct action dyan. Nakaitibis kan sinodri magsulod kung pakisag na pangayuan magani ID o kon sa nga valid ID no kung bisa magkuha ng dira sa nga police tiran. Action Zil, basi ara Action Zil ang police bala nga nakakot si on the act na dagdag ang iya nga shabu or ang shabu abi na ako ng drugs. Basi pa pamangkot sa kung anong senaryo nga natabo, paano na discover nila nga may illegal drugs Action Zil? Sir, sinugid ang ari si sir. Nagani pangalan to, sir? Mungkal, ma'am? Patrolman Mungkal. Anong first name ni Sir Mongkal? Anong first name niya? Ano? Ray, ma'am. Si John Ray. Okay, sige be. Patrolman John Ray Mungkal. No? Siya na diri ang nagabantay, sir. Siya diri ang nagabantay. O sir, paano mo gini, sir, na kitaan ini nga ang pagkadagdag o kung discover Dali, ma'am, nagsulod isa sa may BCPO, yung pamangkot sa namon kung ano siya. Ang ambalya, mga kadto sa bitaw, yung pamangkot sa namon kung anong purpose siya. Ang balya maklaim sa iyang lisensya, nadakpan sa bitaw. Karon kay gusto namon sang confirmation nga maklaim giman sa ngitaan sa namon sang ticket. Okay. Ang ticket, yung pangita namon pagkuha sa bulsa, digto na kaikot ang isa ka sa nga sa book. Nagamo to ginbolt na namon dayon. Oh, okay. So, action dyan. Oo. So, bot silingon sinidiri Action Zil, pasulod pa lang sa galia sa bitaw, digto na siya nga pasulod pa lang sa BCPO compound, digto na siya na kumpiskaran, nakita na, wala magaling na dagdag, no, ang shabu? Naragdag ni sir. Confirm ka lang. Wala, ma'am. Wala. Naipit lang, gid. Pagbukad niya ni sir. Pagbuka dyan sa PFP, pagkita isa mo, naipit ko ang isa ka sa nga sa book. Nalipat sa guro Action Zil, nga digto yung galing ginipit ang shabu ni. Kung gano'n, nalipat siguro action dyan. O, di ba, kaya for example, Doon mo kahit yambal na mo, police station mo, dapat aware gid siya. oo, no? I think, di ba, for example, Action Zil, di ba, gabi ay sa di pasayang nga jeepney. Oo. Nadakpan Basta siya. yun, oo. Tapos, wala yaman, na-confirm kung saan siya nadakpan, na bala, sinilang si Mana, di ba? Correct action dyan. Ano nga ruta naman sang jeep man, nga ginaano yaman? Later na Action Zil, balikan ta na karon. Pero si Sir Mongkal, bot silingon, si Sir Mongkal, gid, ang nakadakop sa iya. Action dyan, kaya ikaw, ini ang nangayo, si iya nga si officer, no? Oo. Mayo man, no? Kay very strict sila subong sa may BCPO, which I really appreciate. Kay para naman siguro nga gasulod dira sa compound. Wala iya sa iban nga laing nga tuyo, di ba? Correct action dyan, kaya diskan media, kan magsulod, di ginapamangkot kung ano ang purpose, yung transaction, o for security, may action dyan. Oo, kay para ma-make sure naton nga like that one. Kung mamakadto kay sa bitaw kag ma-claim si mo sang imong lisensya, ang ticket yung gibutangan mo sa bo. Amo kay action dyan. Pero makuta si Sir Mongkal, ano kadako ang sa nga nakita ya? Ano ka dakot, sir? Gamay lang man, sir. O gamay lang man kung action dyan, kung may one. Di ba man, sila ka hindi mo ma-estimate.
O, ti karon action dyan. Pero ang balabi si sir, after sina, wala naman sila may nakitaan pagid nga sa ginrikisa nila, ining si Sato or wala? Sir, after sini, wala na kami nakita. Narikisa na to, sir? Oo, ma'am. Nakita. Narikisa na. Wala naman may nakita, no? Why naman, ma'am? Okay, sige. Oh, action din man ko ta si Beno ginabiyahe na, dugay na sa gabiyahe, Jeff. Makatanta, nag-rayolan, action dyan, nag-ride, sir. Sir, ano nga ruta ang ginabuhay, sir? Bata, Libertad, action dyan. Pila nakatuig? Mga sobra 2. Nga gaybi sa action zil. Nga, nag-ibig ko sila. Anong balatsagon? Subong? Yan, kasi, manang Christmas, connection dyan, nadaktan pa siya, ay, bot, ano na lang eh. Hindi anyway, in a serious note, no? In a serious note, kung lang daw may salagid man sa kaya tinagagamit sa daan sa illegal drugs, sinako yung daan. Ikadwa siya na it's a government establishment. Masulod ka sa compound, sa police pa mismo, may dala kaya imo nga sabo. Ti anong pagrespeto mo pagsulod sa BCPO compound, wala ka respeto, masulod ka sa police nga compound. Di ba la? If you are unaware nga may bit ka gali nga illegal nga droga, di, ano na yung gali? Okay lang nga masulod ka sa police nga compound or establishment nga may dala ka illegal drugs. Wala ka respeto sa police. Tapos subong, amon sila matabo. Anyway, we all have the right naman to cry or to whip. Pero more than that, intindiho na to nga, ano niya? Illegal drug is illegal. Di ba la? Hinalakpan ka na mong. Amo lang nagkikis bala, nasa uling pagsisisi. No? Ako, aminado man siya nga nagagamit sa illegal nga droga. Ang worst is, di ko nagabiyahe, kagali, nagagamit kasi na, no? And then, nung balikan talang guro si Action Zil, mga commercial break, kami na Action Zil, balikan kita ito guys. Stand by. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Afternoon Edition. May koneksyon na mahigko ako sa manubo nga immunity, isa sa marason
Balik report, please come in. Action Dyan. Ah, Yes, so to naging kumpirmar kung may dalagi ni siya action dyan sa illegal drugs. So, Action Zeal, wait lang liwat. Plus tarbi liwat, Action Zeal. Medyo choppy masulod. Anyway, confirm na to nga may illegal drugs nga bit-bit sa subong ano na dang sitwasyon sa BCPO compound. Action dyan. So, dugay-dugay yung mga inventory naman eh. So, makotontaran nito. Sir, ano ang ginagsulat sa buong sir? Agawad. Official action dyan. No, sa subong ginahulat sa ang official para makapatigayon diri sa inventory kay wala pa sang kagawad no diri sa headquarters. So ginahulat to lang na. Amo naman na action dyan, no, kung makabot na di sila masugod naman dayon inventory diri. Okay, anyway, ina nga kaso in flagrante delicto no caught in the act. Siguro ano na by possession no na Action Zeal, di ba? Yes, correct action dyan. Pero anyway, siya mismo gambal nga wala man siya nagaduso sa illegal drugs, nagagamit lang siya. Nagagamit ng action dyan, no, sinisang illegal na droga. So, tiyan mo lang ng malain din, no, kay nalipatan niya, nga dara na ipit, gali, kaupod, sinisang resibo action dyan, mga iyatan ni Igawa, diri sa may sensya nga nabilis sa may headquarters. Oo. Iklaroon ko na liwat ang ngalan sininadak para mo si Willie Sato. Willie Satok Jr. action dyan. Anong piledo ya? Satok. Satok. Pinsa punta, Pilang edad? 36, no? 36 years old, no, may asawa ini siya, pero may isang kabilog bata na living partner, puro tulak, Eroreco, Barangay Mandalagan, ang iyang ni action dyan. Okay, tapos sige naman ng jeepney, ang ruta Bata Libertad. Di pa sa nga jeep, no? Correct Okay. action dyan, for 2 years na nga driver. Sige, congratulations kay Patrolman John Raymond Kalang. Bot silingon ang mga nagabantay dira sa gates ng BCPO. They're really doing their job to make sure nga gasulod Action Zeal is legal, wala sang kontrabando nga ginasulod para at least hindi man damangin butang sa risgo bala ang kaimtangan sang BCPO. Yes, action dyan, no, for security purposes, yan, ang ginaubaran nila nung i-check it anay before diri magsulod sa my headquarters sang BCPO. Action dyan, ang dugang karon sini nga detalye ato na lang kuhaon diri no kung sila ini ang gramo no kagang balor sini sang na-recover no diri sa kay Sir Willie Satok action dyan. Action dyan, live kita diri sa may Bacolod City Police Office Headquarters. Sini sa Action Zeal Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid sa flash report ni Action Zeal Binaldo sa patrol live dira sa BCPO compound. Isa ka jeepney driver di pasahing as lakyan nga may bata may rota Bata Libertad nga nagsulod dira sa BCPO compound para kung tani mag-claim sang iya balang lisensya makakson kay sa nadaptan bagod sa violation nga obstruction IT pagsulod niya sa BCPO may bit-bit galing nga illegal nga droga. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Maayong hapon dira kay President Dennis Richard Tiboruma. Good afternoon. Araman si Ma'am Eron Lo del Rosario watching from Kingdom of Saudi Arabia. Doy Artur, sir, good afternoon. Si Ma'am Leonie Bangeles Lamson naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad sining hapon. Ara sa kuno Merry Christmas nang da kuno sa tanana. Ma'am Bebe Gregorio Yulo. Mayad nga hapon ma'am, may lang nga pag-monitor. Si Sir Eddie Laos way man naga-Pauleo po si Nanay Isabel naga-monitor gid sila from Victoria City. Ang iban dugay-dugay naman, diri kita na importante man ini mga kaakson. Mga kaakson, gusto niyo bala panamito ng adlaw nyo, umpisan mo ang aga. Kaupo na manamit nga kape. Gali diri sa Action Radio Bacolod. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable. Monitor sila kuno sa may puro kaingin sakop ini ka barangay Singkang Airport. Si Ma'am Inday Blasaho, ara man nagapamati. Ma'am Evelyn Sinaon, good afternoon. Kapodra kay Nanay Evangeline, kay Ma'am Lani Hulagay sa puro kay Sano Barangay Alhis. Good afternoon sa inyong tanan. Sa aton nga pagbalik dugang pang mga balita diri sa Action Reports Afternoon Edition. Stand by. Si Mommy at si Washing Machine believes For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. Confirm talaga ang ining dra sa pagdamo di ka pamangkot kita ka barangay Mansilingan kuno matabo kay tigaw latulat sila nila December 20 today. However, do wala pagid man kuno nasugudan ining 45 days na traffic experiment sa proposed barangay ordinance nga nagdeklara nga ang Concordia Street da mangin one-way traffic pasulod sa may Arguanzon Avenue. Pero we'll check abi mga kaaksyon kung bala implemented na ni anong matabo sinidiri, no? I-confirm lang niya kung available ang linya ni Kapitan Boy Pico sa barangay Mansilingan mga kaakson para mabalaan naton kung ano diri ang mangin policy nila sa ano ni masugod, ano ning time frame sa ning policy mga kaakson. Kabalo ka importante ni mong pa-describe ta na lang kung ano ang rason sa likod sini nga dira sa may barangay Adela nagdesisyon ng barangay council sa pamumuno ni Kapitan Boy Pico nga for the longest time diri this time butangan sang bag-o dira nga policy. Joining us ato nga pagpangalagad ang mapisan nga kapitan sa barangay Mansilingan, the largest barangay, one of the largest in Bacolod City, Kapitan Boy Pico. Kap, may hapon, Section John Diaz, Action Radio. Mayong hapon, action dyan sa imo program subong, especially lagi sa imo tagapalamati, sa imo program, kag sa bagat tagapalamati mo sa barangay Mansilingan, mayong hapon gid inyo tanan. Yes, Kap, thank you gid sa time no nga ginatag mo diri sa Action Radio. Anyway, Kap, we are aware, Kap, nga may ara dira kamo sang plano sa barangay. Ngay moon one-way traffic ina sa area sa Banga Adela. Before sina Kap kita magkadto sina dira. Gay kami pick up ang some background. Ano ang reason behind nga nagpagwa kamo sa barangay ordinance nga nagadeklarar nga ang Concordia Street bangin one-way traffic up? Kung ano bali ang sangguniang barangay, may gin-propose na ordinance declaring sang Banga Adela, muli siyang Concordia Street, as one-way traffic, no? Nga sa diin
ang salakyan mga enter from Romeo G. Guanzon ka going to Catleya, no? Kag no entry from Catleya Road going to Romeo G. Guanzon. Ang Romeo G. Guanzon amo ini siya ang formerly Bacolod Murcia Road, no, kay 1984 may Republic Act na siya, no, naming sang sinang Bacolod Murcia Road from Araneta up to Murcia section to Romeo G. Guanzon Avenue. Okay. So bali amula, no, ang Bangga Adela kuntali mga sugod ini siya sang sining adlaw ugaling lang ang aton nga mga signage wa ibala kaabot. Kaya mo ila gil pa kamaayo nga buwas kami masugod at December 21. Ang rason sini, no, kay adlaw-adlaw aga sa peak hours ang aga kag sa hapon makita mong adela nga daw wala na digya sang order bala, no. Oo. Na pinagustuhan ay lang sang gain kada maparking, mabakal ka sang utan o kung isda madulog lang sa adalan mag-hazard kag magsiling ka lang hindi ka na manaog mambal ka ng imo sa magmedia gay ko da isda. Ang dasulunod sa imo ya kung di ka pinangakik. Oo. In why sang klaro nga direksyon. So mo ila no nga ini-inisya na experience ini sa malawig nga panahon pasubong dulag abot na ditong panahon nga kinahanglan lagi butangan sang measures nga para ma-regulate ang paggamit sang Bangga Adela. Kaya amo ini siya amo ini ang barangay ordinance, no, nga ni-declare one way kag butangan sang parking area ang mga salakyan nga apat roida. Kag butangan man parking area ang mga sa mga tricycle, motorcycle, e-bike, single nga motor, no, sa piyak man sila nga side. Okay. Kag ang diri sa kung pagsulod mo gid sa Bangga Adela from Romeo G. Guanzon, sa left side mo kay malapad-lapad na daya ang shoulder sang dalan. Dira ibutang ang mga apat roida nga salakyan. Okay. Sa right side kay magamay-gamay ang shoulder, dira ibutang ang mga tricycle, motorcycle, kag mga e-bikes, no. Kag ginabutang na namon signage nga magpatigayon sang diagonal parking from highway to Bibigonia Street. Kay paglabot naman sa Bigonia Street to Catleya Street, parallel parking naman, kay naggamay naman ang dalan, no. Kay ginsimintuhan na sang una, sang nag-construct ng dang building, bali ang shoulder ginkaon malila kag ginsimintuhan. Kay pag road clearing sang 2 years ago, before sang pandemic, bali why na din buka nila nga dala, no, ang concrete na ginsimentado abe sang business establishment. So bali ang ginpang clear inang mga light materials sa mga baligyaan sa mga utanan ng isdaan. So bali subong nakita ta nga nagabalalik kag bago i-occupy naman liwat nila, no. Hindi lang ang shoulder, nagamat-amat na nga pati ng simento ng dala do i-occupy naman. Okay. So muna nga grabe ang ginutok, grabe ang congestion. Halos kada adlaw may diskusyon na isang alagyan kaya mo lagi pa kamaayo nga i-regulate isang barangay paagi sa isa ka ordinansa. Kay kung resolusyon na nga kay wala ngipon kag amo ila siya, no, nga hindi mo gid ma-implementar sa insakto kung resolusyon lang kay sentiment lang na siya, no, sang guli ang barangay kung resolusyon pro whereas siya kung isa na siya ka barangay ordinance kag ma-approve sang city council ti mangin layi na siya kag permanente nga layi. Okay. Kag makabutang kita sa mga penalties sa would-be violators ang silang ordinance, especially ang sa transport. So both silingon si Cap, ang tanan lang gid nga allowed nga ruta pasulod sa may Bangga Adela. Ang tanan nga pagwa hindi pwede. Ang pasulod from highway pwede siya, no? Pero from Catleya Road, it's either mahaling sa mga sa Azucena, sa Begonia, ang direksyon sang traffic going towards Catleya Street. Hindi balik sa highway. So para make sure naton nga hindi magpagwa diri, hindi magbungguan ay maslakyan bla, no, maginutok. Kay kung two-way traffic siya kag wala sang klarado nga parking area, loading sang pasahero, amo na nga bisan nilang ang perte gid ay kasaba din ng mga private nga salakyan bala. Mabakalutan, hindi naman naog sa salakyan, madulog lang isto nga dalan. Irregardless kung pila nga sulod sa likod ya, mambala niya bakla ko dautan, bakla ko duho lang. Duho lang niya siya, linaway. Tiyan mo lang nga mas din pa kamaayo sa sangguniang barangay nga mabutangan din sa ordinansa.
Oo, pero what one thing kap nga gingaan nyo man consideration nga still ang pangita pa lang nga buyan nga mga di pasay nga mga salakyan, they are still allowed nga magparking Ano? dira. Ang mga di pasay nga salakyan ba like motorsiklo, e-bike, allowed sila nga magpark pero may designated area lang. Allowed sila mag-park ang mga e-bike. Kaya ang mga PUJs, ang mga PUJs nga nagabiyahe man silingan Central Market, hindi na sila kasulod. Kaya Okay. sa City Ordinance 338, nadala na define na dang ila-line of road. Para din sa ordinance, sayang City Ordinance number 338 ng city, ang comprehensive traffic ordinance bla. Oo. Ara na daya ang mansilingan sa Central Market niyang ilalabyan niya halin sa Philisa Road going towards Arceo Drive. Sila baling bilog na stretch ang Katleya Road. Dila sila hindi sila magliko right turn pa sulod sa Bangga Adela. At least Ang ibang clear. ginahimo ka pang laktod. Dila Okay, kaya Japon gaagi. Gani galak to sila kape kay one time na nakita ko magkadto ka bala sa Mais, di ba? Iban dala galusot. O galaktod sila. Kay pero kung strictohon diya, hindi sila makalaktod right turn sa Concordia nga dalan. Bali marikta na sila from Philisa Road going straight towards Arceo Drive na sila. Guwa to dayon sa highway may Bangga dalapit provincials dito na kayo magwa supposedly. Okay. So Kap, ano ding matabo ni Kap? Experimental ni siya or amo na gini ang i-implement ninyo nga policy? Bali starting sa subong nga adlaw pero galing wala kasugod bali buwas kitang pagsugod na 45 days experimental period na siya. Para Okay. makita no through sa sininya period ng traffic experiment makita kung anong ang basic may liwaton may idugan nga para makongkreto bala no ang esensya sang ordinansa nga para ma-resolve ang problema sa traffic congestion sa Bangga Adela. Bali ini siya no ang ordinance hindi ni siya nga 24 hours. Masugod lang ni siya 6 a.m. Okay. up to 7:30 p.m. sa gabi. After sila, two-way traffic na nasa kay taway na Bangga Adela mo. Oo. Ang ibang sarado na mga bligaan. Pero mapabutama ka mo Kap, no? Mga personnel abe like for traffic nga ma-maintain dala sa area. O bali ang ang aton traffic enforcers tanod was ara sa dalan nga magapatigayon sining traffic experiment no from December 20 until February 3 no 45 days traffic experiment period. Okay. Kap, may mga kung may violation for example nga wala nila nasunod na may nagpasaway gid nga ginimo gid yung two-way gid saya, anong possible nga mga penalty di Kap nga ipatong sa iya? Sa subong kay kumo traffic experiment hindi kita kahatag penalties no. Okay. Bali saway lang anay kag medyo pasensya lang anay pero kung paano siya amo na no kung approve na gid siya approve na sang barangay dasol sa sangguniang barangay kag pagkatapos na ratify na sang city council sa sangguniang panglungsod kag mangin effective na ang ordinansa gira may mga penalidad na no basta nalipat ko sang pila ang balayran kung sa first offense second offense succeeding offense. So, okay. At least may ara bala sang ginatawag nga parliamentary nga actions ang barangay para mauagaan the peace and order mani ang Bangga Adela kay do isa ginasa masako dira nga area ninyo sa mansilingan nga daan Kap. Okay daw bali ang Bangga Adela do ara da di ang kwan mo ang sentro sang komersyo bala. Oo. Ara dang isdaan, ara da ang tanan nga baligyan ara da ang halos kalabanan ng terminal ng tricycle ara banda lapit da kaya mo na siya no nga dira din ang sentro sang Baklanay no ang komersyo ara da amo na nga subong ang Bangga Adela do ka kwan lagi ka hindi kami sindihan ang banda do fit for all na da ang kwan sang tao. Hopefully nga mag-cooperate ang pumuluyo sang barangay Mansilingan kiti para man sa ilang kaayuhan. Amo na long may ginpost kita sa Facebook kag may tantulig kita nga pagpa-imprinta nga ginapangayo gid ang suporta no do bali gipabalo sila masugod ang traffic experiment kag nagapangayo sa ila suporta ug kooperasyon.
Gani man. Anyway, we'll get update ka pa sitwasyon dira sa area regarding sining experimental routing. Kadto ako ni Black Cap kay may nakita ko one time nga nag-post kamo nga kamo nga naninlo sa illegal dam site dira sa may Bangga Basiwa sa tubang sa NGCP the Black Cap. Oo, kay diri sa Mansilingan may mga na-identify sa diri nga daw ginhimo ba na dam site. Oo. Ang diri sa may highway going to Alicage, may dam site nga. Kay may gatsmo na ganang natin may sa aton da din tanom lang nga banana flower, no? So despite sina, may mga kauturan kita from Mansilingan, maliban may mga salakyan, ginalabay at ginawigit lang sa may ining access road pagigla from Philippines. Nautod ang aton nga linya kay Kapitan. Anyway, we're talking about kay dira sa may barangay Mansilingan, may na-discover na sila nga mga illegal nga dam site ang isa sa may Bangga Basiwa. Sa isa ara sa front sa NGCP Black kita kamo along Arguan Zone along Murcia Road mga kaaksyon do ginhimo lang nila nga dira nila ginabilin ginahalid lang nila mga basura tinga tabo ang barangay ang nagasunod ang barangay ang nagapanglimpyo dira sa ginapanghalid nga mga basura sa mga residente kapila na gid ka mga areas ka pa na discover ninyo nga ginhimo nila illegal dam site man. So bali ang gilimpyuhan to namon ang atong sa may dam site dadla sa may Bangka Basiwa, no, sa highway man sa ulan sa Coca-Cola. Kag ang dito sa atubang sang NGCP, no, may dam site man to ginpangabay kami, no, ng from EMB DNR nagkatmo sa barangay, no, nga nanabyan abi sang DNR nga may kondati ginakon kung pwede malipihan. Kaya mo to ginkuan ko ang amon na drainage team gintipon ko kaging dala to nga limpyuhan to anay, no, iti ang DNR ang nagpangabay kaya mo na ginpo sa to nga nagapangabay kita sa mga kulturan ta kung tani montat na sa pagaboy sa illegal dumping libra nga para mapasigurado ta nga ang aton lugar hindi mabansagan community of garbage. Gani man. Bisan diin ka lang subong grabe gid ang kwanti posible ang isa man sa deklarasyon ti ang collection sa garbage ta sining pagpakolekta sa garbage sa syudad amo man na, no, may mga lapses sila nga sa diin nga daw napabayaan nilang collection sa kada barangay amo na nga ang tao napakapos na lang bisan diin na lang mahaboy, no, bisan alain pa kay mismo sa mga major streets pala sa highway nga makita sa tanan. Dira pa yan sila gihimo sa mga dumping sang garbage di kalaway sang buwa sa barangay. Kaya mo lang nga ginasulod naton ini panglimpyo para mapasigurado man kisa hindi ta gini maubos sulod kiti kung kada adlaw mo na obrahon taway na ta obrahon ang ibang nga mga obrahon sa barangay hindi na mahimo ang pagpanglimpyo sang dalan ta pagpanglimpyo sang kalog tungod nga pamunpon na lang pamunpon sang basura na ilaw obligasyon sang IPS hindi sang barangay. Gani kay ang worst na kami suporta. Ang worst na kapas hindi lang taga Mansilingan mas ibaba nga taga barangay nga galabay da do na kita nila rigoro pwede ta digoro ay kada wala man ginakot ka IPM niyo. Kaya mo na ang iban nga nagahulog sa mga dam site na hindi taga Mansilingan may mga salakyan na galabay lang da nagihulog. Pareho ang sa may boundary sang Mansilingan kag Pilisa. Dira sa may lapit sa boundary da may sa tower sang globe ya. Grabe na lang basura di diya perti diya kay Quico. Kay ila iya 90% o 100% hindi niya Mansilingan na mahaboy sila ta. Kay wala na iya sa naga-star nga taga Mansilingan mo. Nga kung kay bali ko na ginala do wayang. Do pila lang kalahot yung taga Mansilingan ang ara lang din sa pamibig sa creek da abing mga informal settlers da. Amo na yung taga Mansilingan da, no? Kunti sa mula kada kabuon sa kadamuon sang basura sigurado gid yan hindi taga Mansilingan gaboy na da ang kunding malapit na barangay, no, ng nagaboy na da ako gapati ko mga mura 95% ay butang tang 5% taga Mansilingan ining mga informal settlers sa may kilid sang boundary sa creek dabi kuti ang 95% niya hindi taga Mansilingan dang mahaboy kay layo na kayo mo sa poblasyon, no. Dason diri pa gid sa may lapit sa entrance ng Kabugwason mga pakadto sa iskong 4 and 6 may dam site man ata ti kapila na da namon limpyuhan. Amo mangyapon subong sige mangyapon ang hinabuyan sa basura ti amo na, no, nga pangabay lang tali nga pangabay talbis pumuluyo nga kuntani hindi magamo sila pati anhunta sa pumuluyo da
amoy gigyapon sa kon. Basi ka salig sila kap nga ikaw yung maging tipo, maging dihon ka nga grupo for garbage and waste management bilang nga team gid daw? May isa gani kita ka kwan, may isa kita ka program gani nga sa subong way man gani sa may lagkwan, may nagsabat. Oo. Hello? Yes, Nga medyo. sa kada 50 kilos ang biodegradable waste, bayluhan namon sa kakilo bugas kay may para sa amon di composting area bala sa amon ang project na composting project namon. Kung sa isipon mo, 50 kilos na biodegradable waste, tapos na ko eh. Oo. Tapos na pangitaon, puti, way man sa may nagkadto sa barangay nga bayluhan bugas. Gani man. Anyway, iyagi na katawo nga disiplina, no? And Kap, thank you gid ha sa mga time kag information kag share diri sa Action Radio Kap. O madamo gid salamat no action dyan sa pagtawag mo kapagatag sa aton sang panahon nga makahatag kita information bahin sa sining ginainong implementar naton nga traffic ordinance, barangay traffic ordinance kang subong man no ang sa aton bahin sa problema sang solid waste management diri sa barangay Masilingan. Okay, good afternoon Kap. Thank you so much. Masalamat gid kag Merry Christmas no sa imo, Merry Christmas sa inyo sa Action Radio kasi tanan nga pumuluyo sa natagpalamati inyo, Merry Christmas. Yes, Kap. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatian si Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan mga ka-aksyon. Duwa ka mga isyo atong gintalakay ang isa diri mga ka-aksyon regarding dira sa ilang bag-o nga gina-i-implementar nila nga traffic rerouting sa Mibanga Adela. Kadaway ni problema sa basura kay minakitaan kita along digto pagwa mo siya abo ginimo yatana nila yang nga do matsagan nila dam site bla. Ay disiplina man da. Do bisan din na kamo galid sa inyong nga gamit. Basura dira bisan di inyo lagi na pamilin. Kaya problema mabalakis ang IPMCDC. Hindi man niya consistent ila pagpanghakot sa basura. Yan tao man balman sila nga tikon basura diri kilo sa amon gwa din namon basurahan. Mana dapat ang IPMCDC maging consistent na kamo sa paghakot nyo ka basura. Hindi pagpamilin dira mga basura ng tawab lang binaho dira mga lugar, mga dalanon. Napili kamo ko din ng highway. Digto nyo unahon kay para doon tinloan kag na panghakot. Pero mga sulod yung mga community digto na pabayaan ang mga basura. Susun Johnny Diaz, Balita na Patas. Action Radio Philippines Standard Time na 5:29 na. Magabalik pa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra. Subong nga panahon ang COVID-19 nga balatian naton sa gihapon ginakabalakan gani dapat pabakuro ng resistensya kang magtumar sa malagad nga tanan sa Zanton Plus Gold mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 5:32 na. Mga kaaksyon, ang Social Security System kung SSS ang nag-anunsyo nga ang 2023 contribution magasaka mga kaaksyon. May tinutuyo ini nga positibo man o kung advantage, but sometimes, of course, ang tao o kung ang publikong contributor may aragin na kung kaisa negative feedback or reaction regarding sini. So better mga kaaksyon nga ma-expectar ini sa aton mismo no sang aton nga pila ka mga opisyales sang SSS. Joining us sa aton nga pagpangalagad sining hapon si Ma'am Charis Avila sang West Division 1 ng Communications Officer mga kaaksyon para maghatag sa tundugang detalye regarding sini. Ma'am Charis, good afternoon. Si Action John Diaz ni sa Action Radio. Maayong hapon, Action John. Maayong hapon man sa tanan ta subong listeners sa Action Report. Yes, ma'am. Thank you gid sa mga time no nga gin-share diri sa Action Radio para ma-explain ni naton ma'am ang regarding sining bag-o ninyong announcement no sang SSS. Ma'am, tell us something about this one. Anong objective sa likod sa panibag-o nga SSS contribution hike? Okay, Sir John, ang aton nga increase ni nga 2023 January na-include ni siya sir no sa aton nga 2018 nga SSS or Social Security Act. So sang pag-enact na sang bago naton nga SSS law, nakabutang to nga dapat na gradually increase ang contribution rate ta from starting 2015 at 13% hasta nga makalabot kita sa 15%. So every 2 years may increase kita. Okay. Until 15% nga rate sa 2025. Gin ano ni sir no? Gin-implement na sini increase ang SSS management tungod nga since 2017 2019 nag-add kita sa mga benefits under sa SSS kasubong sa 2017 nga across the board increase ng 1,000 to bala sir sa tanan nga pensioners. So dito pa lang sir 2017 dako na to siya sir ang impact ng SSS Fund Life naton ang pagpagwa sa to. And then sa 2019 nag-expand kita sa benefits naton. So kumbaga advance na bala sir ang pagpagwa naton sa mga benefits pero sa unemployment benefits kasi sa expanded maternity leave law. Nga wala kita nagpasaka sa contribution rate. So ang pinaka-purpose nga nagpasaka kita para may ara man no, may enough funds para mag-support sang aton nga short-term na immediate financial needs sa aton nga members nga mag-disburse kita sang benefits para sa ila. So sir kung madumduman ninyo no sa mga members naton under sa expanded maternity leave law wala na sir sang limitation sa number of pregnancies sa aton nga mga female members. Unlike before, prior sa expanded maternity leave law, na limited lang sa first 4 pregnancies. So subong sir, unlimited siya. So dako gid sir no ang na-disperse naton sa maternity leave benefit pa lang sa aton nga mga members. That's why dako man na siya sir ang impact sa aton fund life ng SSS. So currently, ang fund life naton will last until 2054. That's why ang na siya actual valuation ng SSS sir. So ang aton nga increase sang sini nga January 2023 laban sa laban maano gid siya sir, madayon gid siya. And ang aton sir from 13% to 14% ang ano siya percentage sang monthly salary credit sang aton nga mga members. Ang 1% ni siya sir para sa mga employed naton nga members i-shoulder ni siya sang aton nga employer. Okay. So so from 8.5% nga share sa employer mahimo na siya 9.5% while ang aton nga employed nga member ma-remain siya sa 4.5%. Ang mula nagaling sir sa mga self-employed nga members, mga voluntary non-working spouse kag OFW members
ang bilog gid sir nga 14% ang ilang bayaran na contribution. Okay. So both siningon sini diri ma'am, 1% man lang siya ang i-increase for Ang increase. 2023. Yes sir. And then ang ma-shoulder sina iya hindi nga ang empleyado kung nag-obra ka, kundi ang imo employer. Yes, sir. Ang employer. Yes sir, employer na siya ang ma-shoulder. Okay, so for example, bilang imo nga monthly contribution is minimum ka. Pila gani minimum sa mong ma'am kung employer? By ano siya sir, sa employee kita sir sa 3,000 Oo. ang minimum Oo. na MSP. So, So sa by next year, mahimo na siya sir 4% ang minimum ta. mm, So maski below 4,250 man ang iyang nga monthly na ginasweldo sang employed na member, ara siya nakatag siya sa 4,000 na bracket. okay. So meaning do hindi man niya gali affected kung ikaw be employed kaya nga member Kung ka. employed, yes sir. Ang apektado ya ang employer. Oo sir, ang employer. Kag plus magid mami ang mga self-employed bala. Self-employed, yes sir. Kay wala sila yung employer, cargo din nila sir ang bilog na 14%. Pero ano ni ma'am anong mabulig sini nga opportunity especially nga may ara kita contribution hike. Yes sir. So ang aton nga benefit sir no, mas damo nga ma-receive sa aton nga mga members kag ang sir tawag na ang additional pagid sir nga bigyan disburse kita nga daan sir nga pension man no sa aton nga mga pensioners, sa aton nga mga iban pa naton nga program sa SSS. Pero sir, action dyan kung lang tawon mo under sa SSS, damo kita ya benefits or programs para sa aton nga mga members sa pensioners. So that's why kinahanglan taman nga i-fund dungangan ta no nga sige sa Japon ang aton nga SSS paghulog sang aton nga contribution. Oo, at least na nagapamangkot diri sa aton sa aton live streaming, again gina-clarify ni Ma'am Avila nga ang 1% ya hindi yun na pag-i-shoulder kung employee ka. It's Yes, sir. sa employer na saya nga makadto. So as is ya ma'am, ang i-credit sa imong salary do mo sina. Yes sir. Oo, ang aton nga deduction sa member naton at 4.5% siya yung Japon. Okay, at least we are clear on that one. So meaning ma'am, most likely this would strengthen ang ginatawag naton nga pension fund, no? Yes sir. Oo. Dako gini ang mabulig. Ilang taon na to bla I have here the statement or example sang kadako gali sang annual maternity benefit disbursement no nga gina-release Yes, every sir. year. Oo. Like for example, sini nga 2022 gali it's almost 7 billion. To 12.54 billion. Ano? Yes sir, from 2018 sir no to 2022 no, from 7.07 billion to 12.54 billion. This is because gani action dyan sang aton na expanded maternity leave law. So kung lang tawon mo sir dyan, ang limitation sang una sa maternity benefit nato na first 4 pregnancies lang ang pwede nga ma-claim sa aton nga female SSS members. Subong ya sang effective to sir no 2018, maski ikapila na sir nga bustong sir no sang aton nga member, whether live birth man or emergency termination or miscarriage bala sir. Na siya Japon, so refundable or reimbursable na siya no sang SSS. So madako ni siya sir. Mulang taon mo, di ba, action dyan sa Bisa News naton 2020, tag-as ang aton nga ang rate bala ang figures naton sang nagbalalata. Nga mga female SSS members man naton. So dako na siya sir ang disburse nga amount ng SSS sa maternity leave lang, maternity benefit lang alone. Gani. Anyway, hindi man na siya maapektuhan niya ma'am no ang loan ba lang nga ginatawag? Yes sir, ang loan tayo sir, sige na siya Japon, salary loan kag calamity loan sang aton nga kung na-declare kita under state of calamity, ara na siya Japon sir. Tapos ang may educational loan pa sa sir nga ginahatag man sir sa mga members naton, sige man na siya sir ang apply sang aton ng mga members kag considering ang aton nga educational loan nga program, duwa ka family member SSS member ang pwede niya pa-enroll sa aton educational loan program. Kung both parents no
SSS member, silingon tagduwa-duwa sa ila. So, apat nila kabataan pwede ka-avail ng educational assistance loan. Tapos, hindi namin siya sir limited no, sa kabataan sa member, pati ang utod man sa SSS member, pwede niya man makuhaan educational loan. Kag maski hinablo sir, action dyan, pwede man na siya. So, amo na siya kumbaga ka-broad, kadamo sang benefits under sa SSS naton. Pero ang interest na Ma'am Nila, hindi niya magbago. Minimal lang na siya sir ang interest niya sir, kag payable na siya sir no after mag-graduate ang aton nga ang beneficiary kumbaga sang educational loan within the given man na period na dapat ng eskwela. Yeah. Sige. Ma'am Charis, thank you gid sa imo pag-expectar sa sanay panibag-o naton nga development sa SSS, ma'am, no? Thank you so much gid sa Yes, mo sir. time Thank diri you. sa Action Radio, ma'am. Thank you man. Action John. Sige, sige. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid kay Ma'am Charis Magdalene Avila, ang Regional Communications Officer sa SSS West Division 1 sa paghatag sa aton sanduga nga pagpatag regarding sini. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:43 na. Magabalik pa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos gid lamang sini. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado.
Son Radio Philippine Standard Time na 5:46 na. This time, we check the report ni Action Dale Salazar, mga ka-aksyon. Gika naman sa Bacolod City Government Center. Ang tulagin mo ko kaina na Bacolod City Anti-Smoking Task Force. Padayon ng ilang operasyon na sining holiday season. Nabina nga ba sa nagapaburhot lang na ibang ka mga sigarilyo nila in public places. But anyway, damo man na rason kung nga nag-amo na sila iban. That's a form of making sure nga makarelease sila tension bla mga ka-aksyon. Pero tikay, anon mo namin, kita ginasunod rin nga policy sa sulad sa Bacolod na dapat in public places, hindi ka magpanigarilyo. Pero lang taon tabi, ano ni ang detalye si Dri, ano din maging regulations ang anti-smoking task force mga ka-aksyon, diri mismo sa may sulad man sa Bacolod. Yaring detalye po natin sa Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale sa report, please come in. Action dyan, wala sang break sa karon nga holiday season ang mga miyembro sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force kasunod nga sige-sige nila sa operation subong nga holiday season. Kaya nasang agad diri sa area malapit sa may Corazon Ocsin Monteliban Memorial Regional Hospital ng isa man sa priority nga lugar nga ginakadtuan na magluwas sa malapit sa mga bulutuan kag sa mga public plaza action dyan. Ginpahayag din ni Sir Jonald Pamposa ang action officer sa sining task force nga pital sang sige-sige nila nga education and information campaign ang sige napatuman ni ordinansa damo sa gihapon sa mga Bacolod nun ang wala nakahibalo nga may area sang existing nga ordinansa ang syudad nga nagasunod man sa national nga lay action dyan ang taginadilian nga pagpanigarilyo sa pila ka mga lugar. Ginpahayag ni Pamposa nga dako na bulig sang social media kaaliman sila sining official Facebook page. Kasunod nga mayroon sa mga concerned citizen nga nagapalambot sila sang report ang sa pila ka mga violators sa pila man ka mga specific nga lugar, especially sa bahin sang plaza. Ginpahayag diri sang action officer that because nga ang plaza open space action dyan pwede din makapanigarilyo, no? So explanation sa Pamposa, bawal ang pagpanigarilyo sa sulod sa perimeter sa plaza. Bangod ginakabigin nga recreational area nga mayara sa mga pamilya nga nagalagaw o kung mga kabataan nga nagahinampang ginpahayag sining nga sige-sige ang ila sining operation na tugtog nga maedukara ang mga kumuloy. Magluwas na dyan, ginhatagan man sang warning sa task force ang mga dagko o paggagmay man nga mga establishment, kaya dapat may ma-designate sila sa lugar o kung area sila sa mga establishmento nga pwede makapanigarilyo ang ila sa mga customers. Aling pagpahayag ng action officer sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force, si Jonald Pamposa. We solely focus more on sa downtown area and public plaza. Ang mga schools nga lapit sa downtown area which is YCC, may mga concerned citizen man sir sa mga nga naga-contact at naga-communicate sa aton kundi ang may mga mga pwede kadtuan namon kag naga-operate kami sir once may mga citizen nga naga-message sa mga group chat or Facebook page sa Bacolod Anti-Smoking. Din area kami sir damo na it's more on downtown area sir kay may mga nagapanigarilyo galing sa sulod mismo dahil nila kason wala man sila kabalo Bacolod City Anti-Smoking Task Force. Ang nga balita ginadalong sinyo mga ka-action sang Samsung Plus Gold is effective na food supplement kag madamo sa mahatag nga health benefits. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:51 na. Balikan ta naman si Action Zil Minardo sa balik niya nga report gikan naman sa patrol. Kasi natapos-tapos ang bandarang inventory kag iban pagid nga mga balita nga natipo ni Action Zil Minardo mga ka-aksyon sa nga paglibot-libot subong hapon sa pila ka mga police stations diri sa Lakbanwa sa Bacolod. Durante sina good afternoon kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, ngayong hapon kay Ma'am Corazon Magallanes, naga-monitor gate, Ma'am Ters Vergara Sancho from Moises Padilla, ngayong hapon Sir Dad Saberia, good
good afternoon. Ma'am Karen Midaflor, naga-monitor man sa may barangay Tangoba. Araman si Ma'am Ana Sinoroho, nagapamati gid diri sa aton nga pagpangalaga. Diri kita sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol. Action Reports, Afternoon Edition. Action Zil, sa report list kami. Action dyan, nagagaling na tapos ni ang inventaryo sa station na drug enforcement team diri sa headquarters ng DCPO. So, diri action dyan, ang nakuha isining illegal nga droga sa kay Willie Sato, ka 36 anyos, sa kagresidente ni isang barangay ng Dalagan, magadangat sa 500 pesos ni action dyan, no? Isa ini ka sa siya nga mayara isang kabugaton nga 0.05. So, 500 pesos ini ang balor sa illegal nga droga. So, action dyan, gindala na ini subong ang suspect ng na-recover o na-intercept diri sa my headquarters. Dito gindala sa may Bacolod City Police Station A, no? Kag i-process na ini ang papeles para sa pag-file sinisang kaso kung pagbasaka sa complaint, no, batok sini sa paglapas sang Republic Act 9165, Section 11 ang iga-file nga kaso action dyan. Samtang sa piyak nga bahi naman action dyan, kadunggan sang pagtaas sang pamalaklon, ang pagtaas man sang presyo sang palupok sa sininga tuig 2022. Nakaplastar na, ginbuksan kahapon nga adlaw, Disyembre 19 ang 64 ka kiosko nga nagabaligya sang palupok nga nahamtang sa reclamation area sa Barangay 12, Syudad sang Bacolod. Sino kay Melchor Driada, board member sang Firecrackers Vendors Association, nga nagdangat sa 20% ang pagtaas sang palupok sa kabangdanan. Yes, 20% deduction dyan, no, bangod sa pagtaas man sang presyo sa mga raw materials kag sa bahin sang transportasyon. Apan nagalaom ang mga in-action dyan nga sa piyak sa pagtaas presyo sa ila baligya ang maayo man nga ganar o kon benta. So palayag man ni Driada nga wala man nila ginatugtan na mga minor nga magbakal sang palupok kung wala kaupod nga ginikanan. Ang kada kiosko ang mayara tag duha ka fire extinguisher kag duha ka tap nga tubig nga nakahanda in kaso mayara emerhensya o kon sunog nga magluntad. Palayag man ni diri action dyan, na palayag man si ni Driada nga hugot kit nga ginabawal ang pagpanigarilyo sa area sang ginabaligyaan sang firecrackers kag ang mga kiosko ang pasado man sa standard requirements sang Bureau of Fire Protection. So action dyan, i-update lang ini ang presyo man dahil sa mga palupok sa din ang whistle bomb. Action Zil, maybe karon na lang na sa Action Night Patrol, i-plastagin na karon kita man up the night karon. Or sa ibang yung News of Public Affairs program, basta kuha ang makaroon action mar, para maplastagin na sa gusto mga presyohanay, na sa mga palupok, subong Action Zil? Yes, action dyan. So, party, na action dyan, na ang balita nga gikan. Pero Action Zil, before ka mag-end, may naka-standby na ito nga BFP or PNP sa may Pope John Paul sa likoda? Kagina action dyan, wala. Kagapon, ato sila, no, kaya nag-seminar ni sa may mga nagabaligya. Oo. Sa palupok, kahapon ato sila dito. Kaya kagapon, gilman ni nagsugod o opening sa mga firecracker vendors dito action dyan. Pero dapat na, ginada sila naka-standby Kaya in kaso por kaso, alam natin ginapangayo, base bala may mag-sinigabong, dala karon nga, gulpi lang may mag-tripping, Black Action Zil? Correct action dyan. So, kagina sang pag-tanato namon daw, wala pa man kami nakitaan nga BFP. Basi, sini nga gabi action dyan, try namon check liwat. Oh, sige, thank you, Gid. Yes, action dyan, na may na ang balita nga gikan sa patrol. Ini si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action, Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat Gid sa report ni Action Zil Minardo sa Patrol. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mga ka-aksyon, mayang hapon dira kay Ma'am Novi Magapan, naga-monitor Gid sa aton nga pagpangalagad, araman si Ma'am Inday Blasa. Sir Melvin Finafiel, good afternoon. Ma'am Evelyn Pomoceno, advance Merry Christmas. Sir Manjo Arnejo, naga-monitor man. Sir Riba, good afternoon Action dyan sa may barangay Talakdan sa Kawayan. Ay, kagawa din Bongjo Campo, kay Kapitan Vito, dira sa barangay Maaw. Mayad nga hapon. Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayang hapon. Ma'am Cecil Bikbik, sa may barangay Binubuhan, Bago City, mayang hapon dira sa inyo nga tanan. Ma'am Nemesha Rookies, good afternoon man. Inyo na batyan ang kabagusan nga pagpangalagad sa itong malatuntunan Action Reports. Afternoon edition, Martes kita presentation. Today's December 20, 2022. Salamat gid sa tunaman nga Patrol 2 na Vara Patrol. Redaksyon Zil Minardo po dira kay Action Papang Nixon Tahom. Ato yung News Center for Martes nga edisyon Action on Defensor Lisay. Dali naman sa studio ay Master Control sa ato naman nga technical side. Kung nato ng puwarsa ni Action Nelmar Madera back to back man kay Action Christian James Binares.
Salamat gid mga ka-aksyon sa inyo man nga pagpamati subong hapon sa mga balita kagaton interviews nga gindudong sa inyo. Standby na sa mga masunod nga programa diri man sa Aksyon Radio Bacolod. Sa kinaandahan ako naman ang inyo alagad sa kanginan, Aksyon John Diaz, nga nagasiling ang katapo sang media, magaserbiso sa inyo sa tion sang kalipay, kasubo man o kon kabudlayan. Hindi ni hampang-hampang, ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Naglipa na ang mga papayaso.